If liver beans, uy, ang sardinas. Samtang, gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. O Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. May kadlaw ka kay Paz. Are ka man, Pedrito. Di siyempre ma-challenge ko sa imo eh. Wala sang problema. Ara dayon. Aring una nga pamangkot. Ano ang imo stand sa West Philippine Sea? Wala eh. Wala gani madayon pagdebate sa ni Carpio kag ni Duterte eh. At hindi na iya madayon. Kay man hindi niya pwede nga makadebate ang presidente sa isa ka membro sang Supreme Court. Pero kita iya pwede makadebate. Kung nga nagpamangkot ako sa imo, kung anong imo stand sa West Philippine Sea. Ate, hindi pwede nga magdebating isa ka bakiro sa isa ka abogado, kakay Paz. Balibad! Ha? Kap, may ipangabay kung tani ko sa imo. Arina Samson. Bakli bala kami sang motor, Kap. Para nga may sakyan kami kung magrunda kami sa barangay. Makapoy man maglibot nga nagalakat lang ay. Ate, sa dira iya gabahin do may punto ka man dira, Samson. Pero kung basihan kung inyo bala serbisyo, do sa kapigado, gid mo? Nagarunda matuod ka mo, apang madamo sa nagareklamo, nga nagakadula ko nung ilang mga kanding kag mga manok. Kag isa pa, wala ka man nagapanugin sa imo nga bukol. Kag dason, pirmi ka lang nagadibati parte sa relihiyon. Kag nagapamilit kag gidya nga, hindi ka na mag-agi sa ikaduha nga paghukom. Kay sabniton ka lang sa rapture palangit. Di matuod man, Kap. Pero basib na ako magpasugot ako nga magbakal sa motor para nga sakyan ninyo. Kung potdan mong imo buhok, agad nga hindi ako pagduha-duhaan nga may terorista ako nga tanod. Wow.
Kap? Sa pinting gani ni Sos, malaba man ang iya buhok. At nakahibaluman ko, kag ko nagabasa ka pirmi sang Bible, makasiling ako nga si Jesus, bisan diin nagakadto, nagalakat lang na siya iya. Oh. Uy, gabi na pero ara pa si Barikoson sa iya lagwerta, oh. Wala si makaibalo nga nakapauli na ako. Kag nakita ko siya nga nagaluob dira sa iya mga tanom. Aber, panilagan ko kung anong ginabuhat sa Barikoson niya na. Ay, ano na da siya man? Basit nagapangitlog? Uy, kapamulak ng mga tanom ko. Uy, Magpamulak ka mo sang maayo, ha? Ikaw kamyas. Magpamukadkad ka sang maayo. Para nga sa aga, matahom katulukon. ba? Ginahambal niyang iya mga tanom nga mga bulak? Abaw. Lain ulo gining Barikoson nga ini mo. Nagapati siya nga makabati ang mga bulak. Kag ikaw, Rosas, ikaw ang pinakamatahom sa tanan. Gani ikaw ang ginasaligan ko nga makahatag sa akon sang dungog bilang pinakamaayo nga plantita. Sabtong ko sa bala. Uy, sa pamatiyag ko, nakabati ako sang tingog. Nagasabat nga, huo. Kung sa bagay, nagapati ako nga ang mga bulak, makabati ka makahangop sa ginahambal sang ilang nga agalon. Gani kinahanglan, magpamulak ka mo sang maayo, ha? Agod nga mahisa ang akon kontra nga si Buklan. Ay, abaw. Kita mo gud lang ang Barikoson nga ini, oh. May saon gid. Sabton ko blang siya luwat. Sige ha. Masaka na ako sa balay. Matulog ako. Good night, mga Flores de Nobyembre. Abaw, Flores de Nobyembre. Ato na si Barikoson. Ay, abaw, kanami sa Barikoson nga ini ba? Aber. Ako naman balang masugilanon sa iya mga tanom nga bulak. Palapitan ko ang iyang mga bulak, ah. Ari na ako. Hoy, mga bulak. Hindi ka mo magpati sa ginambal sa Barikoson nga ato, ha? Ako ang pamatian ninyo. Ari, oh. Hindi ka mo magpamulak. Ha? Kaya matabo sina kung mamula ka mo, magalaw ay ka mo. Kag ikaw, Rosas,
Dumdum mo gwapa ka? Hoy, ikaw ang pinakamalaway sa tanan. Oo. Gani ang buhaton mo, hindi ka magpamulak. Hindi pagsunda ang barikuson mo nga amo. Nagduko man ang rusas, oh. Ay, nahuya mo sa siguro ay. Buwas, hindi ka magpamukadkad, ha? Makita ko gani nga nagpangmukadkad ka mo. Lakaron ko ka mo sa kudal, kaglinason. Kagbilang una nga paandam, ari pagido, ihian ko ka mo. Tunga nga daan sa kaha nga beer ang ako na inom. Sa beer house nga daan ako nagalin. May ginasabak pa ako dito nga matahom nga chicks. Gwapa kaayo, flawless, kag wala barikos. Anay kabla kay hian ko kamo. Pagwaong ko ning akon si Dayunyor man nagapuruntong nga daan ako. Are, pagwaong ko na. Uy, stoy. Gwa na da. Nano nga kahinay, haw? Ara, nakatamwa gin man siya. Karon, hian ko na kamo. Purting ihi ko ba? Purting kapangsot eh. Di man. Una pa lang na nga paandam ko sa inyo. Ganit tandaan gid ninyo, ha? Sundagin ninyo ang akon ginhambal. Ha? Nga hindi nyo pagtumanon ang hambal ni Barikoson nga magpamulak ka mo, boss. Oh, okay na, ha? Isira ko ng akon puruntong. Oh, hambol lang na. O sige, kay mapuli na ko. Tanahon ko lang, buwas, kung maano si Barikoson sa kaakig, kay hindi ka mo magpamulak. Aga na. Kaduan ko ang akong tanom nga bulak. Tanawon ko kung nagapamukadkad na sila. Huling! Bugtaw na! Kag maghanda ka sa pamahaw kay manaog anay ako. Buksan mo ang tiyanggi, ha? Ay, ambot, Excited na gid ako nga makita ang akon mga bulak. Patod nga nagapamukadkad na sila. Kay ti, nagsabat sila sa akon nga, huo. Na, ari na ako. Ari na ako sa akon lagwerta. Kaduan ko ang akon mga bulak na nagakubay lang sa misitira. Mga flowers, ari na ako. Oh, kamusta ka mo? Oh, hindi. Ay, ano ang natabo sa akon mga bulak? Nalaya? Nalaya gidyaho? Nagaduluko sila tanan? Daw nahuya sila? Uy, ano ang natabo? Nga nga wala ka mo nagpamukadkad? Hindi ba lang nga naghando ka mo sa akon?
Nga magpamukadkad ka mo? Agod nga makita ko ang inyo nga kaanyag? Ano ang natabo? Ano ang natabo? Nga nga daw kaluya sa inyo? Ano ining nasimutan ko man? Pangsut? Daw baho, bir? Abugid. Baho, bir gid ini. Ihi ini. Malain ini. May nagtinuntos ang akon mga bulak. May naghalit sa ila. Kag nakahibalo ako kung sino. Si Buklan. Hoy! Buklan! Matan! Sinong na nagasinggit aga pa man? Ano na, buang? Ikaw ang buang! Ginihian mo ang akon mga bulak! Hoy! Balik ko sound! Lahog ka lang sa hubog! Hindi sa bagong bugtaw nga paryo sa akon, ha? Ikaw ang nag-ihi sa akon mga bulak! Nagapanima ako sa bir nga ihi ang akon mga bulak! Kapangsat! Saan nga bulak ang hindi malaya? Ano ka? Nagapasibangod sa akon? Ha? Hoy! Balik ko sound! Kayuha gani nga magambal, ha? Kayuha magambal! Nano nga ginhian? Iakusar ko gani ikaw sang oral defamation, ha? Ikaw ang iakusar ko! Ipapriso ko ikaw Buklan! Kagbayaran mo ang akon mga tanom nga nalaya! Alalakat! Kisundon ta. Bisan nasta pa sa ulo sa manok. Buklan! Barikoson! Buklan! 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 Barikoson! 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 Oh, Alvina, Tagoy. Aga pa kabuhaw? Wala pa gani ako makainom sang kape, ari na kamo? Ano natabo? Maakusan ako, Kap! Abi, tag isa-isa lang. O, Alvina, ikaw una maghambal? Kap, Hmm. ginihian ni Tagoy ang misitas ko nga mga bulak. Nagkalalaya, tanan! Sanggap ikap! Nagabalanay pa kami sang akon mga bulak. Hmm. Nagsining ako sa ila nga, uy, mga flowers, magpamula ka mo sang maayo, ha? Di, Kap, naghamdo man sila. Pero pagkaaga, nagkalalaya sila. Uti, Kap. Nakabati ka sina. Di mabati ka man sina, Kap. May bulak ba lang nga naghahambal? Ay, Kap. Buang lang yung nakahimo sina. Albina, may pamatuod ka ba lang nga si Tagoy among nag-ihi sa mga bulak mo? Ang akon bulak, Kap, nagapanimaho ko niya sang ihi. Kag ang baho niya, daw bir. Kag si Tagoy man lang ang nag-agi sa ako ng alagwerta. Matuod ba lang ina Tagoy? Wala ko yung mag-agi sa ilakudal ka pa. Dito ko yung nag-agi sa likod ng balay ko. Pagsulod ko sa balay, nagtulog ko iya. Saksi ko na si Matan, Kap. Naton, kakomplot mo si Matan. Kinahanglan na Buklan, bayaran mong akon mga tanom. Kay nagkalalaya sila tanan.
Nga ko yung sukton mo kung maglalaya man yung mga tanong mo. Bangod buklan, daw hilo ang ihi mo. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox.
Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang Basta Radio Bongo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagparamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, nasalapay ni Pidyong ang libro. Nahulog ini, kagsang puluto niya, nakita niya isa ka litrato. Hubla si Nelly, kaginauyatan sang maestro sini ang ialawas, samtang nagahigda ini. Dili sini nga bahin, padayunon ko ang katapusan ko nga pagsaysay diri sa Provincial Jail. Are naglibro puluton ko.
Oh, bay, ano ini? Picture ini ah. Abilang taon ko. Hindi. Sinili man ini nga hublas. Kag nagigda siya ho. Kag may kaupot sa nga lalaki. Ang yaman ini maestro. Nagauyat ng kamot sang maestro sa lawas niya siniyo. Ano bala ini? Matuod bala ini? Nagtinunto bala sinili? Kag ining maestro niya nga ini ho. Oo. Amo ining kaupod niya. Animal. Pamangkuton ko sinili bahin sini. Ano ang buot sa lingon, sininili? Ano ini? Oh, nga, tay. Tanawa ang retrato nga ini. Nga may-ari ka sini. Ikaw ini, kagang imo maestro. Are? Oh, ba? Ako matuod ini, tay. Ba? Si Sir Jerry ini ah. Nga may amo sini nga retrato man. Wala ako makahibalo nga nakahimo ako sini. Nga kaupod si Sir. Hindi ka na gani magpapusong-pusong nili ha? Magsugid ka sa matuod. Kay kung hindi, masakit ka sa akon. Pero tay, wala ko yung makahimo sina. Nagpabulig lang yan si Sir sa pag-check sa among test paper. Kag nakabatsyag lang ako sang katuyo. Kag dason, maumpawan man ako. Natuyo ka? Nga, anong nakaon mo? Wala man. Diyos man lang ang gipainom sa ako ni Sir Tay. Oh, anong siling mo? Diyos? Diyos lang? Kag natulugan ka? Oo, Tay. Hamugali. Halika. Hindi ka na magkanto dito, ha? Hindi ka na magbulig sa iya sa pag-check sang test paper ninyo. Kag gusto ko nga mag-absent ka anay sa pila ka adlaw sa klase mo. Kay manilag ako. Nga, Tay? Sunda lang ako. Sunda lang ako, Nele. Pila ka beses na nga nagapanawag sa akong cellphone si Sir. Apang wala ako nagasabat. Kag wala man ako nagabalos ang iya text. Oh, ba? Ari naman. Nag-text naman siya sa akon. Abi, basahon ko. Oh. Dearest Nelly, nahidlaw na gid ako sa imo. Kag may ginpadala ako dira sa imo nga laragway. Tan-awa agod madula man ang imo kahidlaw sa akon. Oh, ba? Ano nga kahidlaw? Nagbuang na bala si Sir Jerry? Ani ka bala? Kita naon ko abing ginsiling niya nga laragway. Ari, may nakita ako nga laragway. Oh, hala, ano ini? Ako man ining nagahigda sa bangko. Kag si Sir Jerry, nagapa sa akon. Ay, hindi ko ya! Hindi ko siniya! Tay! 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 Tanawa pala tayo, oh! Tanawa! Abe, ano ini? Oh, hindi. Ikaw mo nini? Kag, hindi. Ikaw man ini ginahapaan sa maestro mo? Nakahimo kasi ninili?
Abi ko na kung amula atong retrato nga nakita ko sa libro mo. May ari man dire sa cellphone? Ano ini, ha? Ay, tay! Hindi ako ina! Hindi ko na iya, tay! Nagtigbaliw lang ko! Ano nga nagtigbaliw? Ano nga nagtigbaliw? Magsugod ka sa matuod, Nili, ha? Magsugod ka sa matuod. Ha? Pero tay, wala ako makahimo sina. Nakibot gani ako sa makita ko ina. Hala, ano ina tay man? Ano ni man? Wala ko yung makahimo sina. Animal nga maestro mo. Pagkatapos agin painom ka niya sang Diyos kag natuyo ka. Amo siguro ini ang ginbuhat niya sa imo. Nakibot si Nelis ang ginpadala sa iya maestro sa iya nga mga litrato. Gani gintawag niya ang iya amay, kaginpakita ini. Sa pagpadayon ko pagid. Oh, Ari, may nagsulod bagid nga retrato sa cellphone mo? Ari naman? Retrato mo ini nga nagahublas ka? Ang panulay nga maestro mo? Nagabold ka diri, ho? Ambot taya! Wala ko sinaya makahibalo. Animal gid ang maestro mo nga ina. Oh, Ari, may mensahe nga nag-abot sa cellphone mo. At basahon ko. Kung hindi ka pa magpakita sa ako, Nele, ipanghatag ko ang mga retrato nga ini sa imo mga classmate. Kag ihatag ko man sa imo amay. Gani kung hindi ka gusto nga buhaton ko ina, magpakita ka sa akon sa labing madali nga panahon. Kay basi kung maghinulsol ka. Ang animal, gusto gid ang akon pakot. Ginainto ka sang maestro mo nga to. Pang-download gali niyang imo retrato nga kaupod siya. Pakahuyan ka gid niya, ha? Gina-bribe ka niya, ho? Pang-download niyang retrato mo. Kaya kung hindi ka kuno magpakita sa iya, ipadala niya ini sa mga kakilala mo. Tanahon naton, Tanahon naton. Kay subongged, ako ang makikita sa iya. Malakat ako. Ay, diin ka makadto, tay. Hatagan ko sang leksyon ang animal mo nga maestro. Wala sa sang iban nga pahugon, kundi ang inosente nga paryo sa imo. Dire ka lang, ha? Hindi ka maghalin, dire. Tay, diin ka makadto. Mayo, may ka nagakopya lang ako ng mga estudyante. Apang ginapabot ko, among pag-abot ni Nelly. Tanawan ko labi, kung hindi siya makikita sa akong subong adlaw. May nagsulod ka tigulang nga lalaki? Do ka isaw gaw? Kasakit siyang panulok niya sa akon? Ano ka, Nong? May kinahanglan ka? Oo. May kinahanglan ako sa imo. Ang kinahanglan ko among pag-utot sa liog mo! Ay! Hindi! Nung ginabaw mo lang isaw! Mga bata! Maglalakad na kamo kung hindi kamo gusto nga maasikan sa dugo. Halauli na kamo! Diyos ko! Nung, anong sala ko sa imo, aw? Ako ang amay ni Nele. Kag nakita ko ang tanan nga retrato nga gin-download mo sa iya cellphone. Ha? Animal ka? Ginano mong bata ko, ha? Ginano mo siya? Wala. Wala, Ginlahog-lahogan ko lang to siya, Nong. Joke lang si Raw. Joke lang. Gali, Agay!
Ginlabo mo ako sa likod. Joke lang ina. Ha? Kag-joke pagid kung mautod kung ulo mo. Ay, hindi. Maluwi ka. Hindi na ako magliwat, sir. Hindi na ako magliwat. Ano nga hindi? Sapat ka? Patyon ko ikaw sang amat-amat. Mga pulis. Nanawag siguro ang mga bata sang pulis. Hindi ka magulag, ha? Dala ka lang. Maghandam ka gani sa pagpalagyo. Doon ko ginang ulo mo. Hindi ako magpalagyo, sir. Hindi ako magpalagyo. Kada ko sa pinas ko sa likod, sir, kag ginlabo mo. Hindi ka mano sina. Wala ko ikaw ginlabo sa ulo. Hindi ka pa mano sina. Sapat ka? Karon? Hindi. Nagakalam din ang kamot ko sa pagpatay sa mga Hindi maluwi ka, sir. Ha? Hindi na gid ko magliwat. Hindi na gid. Hala, gwa. Ara na mga pulis sa sagwa. Dalon ko ikaw dito. Isurrender ko ikaw sa mga pulis. Ipapriso ko ikaw ng animal ka. Ipapriso ko ikaw! Oo, sir. Mapapriso na lang ko. Hindi na ko magpatya, sir. Hindi na. Hala, lakat! Lakat! Oo! Nakipot ako sa mag-abot ako sa balay, nga amo natong natalo. Ginakusar ni Pidyong sang child abuse si Sir Jerry. Kag subong, napriso gid si Sir Jerry. Kag ato na siya sa bilibid. Tubtob diri na lang ang akon pagsaysay. Ang inyo tagpasakop, tawga lang kay Hilda. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlap sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa aton panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry Pero
I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligan. Amo na lamang ang akon kakibot. Sang makita ko si Anbet nga nagabot sa balay. Dugoon ini, kag mahigko siya. Ginusisa ko kung ano ang natabo sa iya. Kaginsugiran niya ako, nga pakaisama lang niya ang nagaboy sa iya sang bato. Akig kuno ini sa iya, sa pagpadayon ko pagkit. Mrs. Marta, sa nakaibalo sila nga nagbalik kami diri, naakig sila sa amon. Amo gali? Ang mahimo mo na lang, hindi mo sila pagsapakon. Kabiga sila nga hindi mo kilala. Karon, bulngon naton ang pilas mo sa ulo. Kaghatagan ko ikaw sang bayo para maislan ang bayo mo nga ina. Madamo na sang higko, ho? Salamat, kid. Kaayo gid sa imo. Pero, mapauli na lang ako, Mangita ako sang bayo nga pwede ko maislan. Hindi. May mga bayo dili nga ginbilin ang ako napatay nga anak. Makaigo ato sa imo. Oo. Mataas lang siya sang jutay sa imo. Kani, pwede na ato. Pilaan lang naton ang sidsid para nga makaigo ato sa imo. Nakita mo na? Makaigo sa imong bayo sang ako napatay nga anak? Ay, bagay gid sa imo. Kag-abi mo, kadamo pa sila dito. Ihatag ko ato sa imo. Ha? Pao, salamat kid Mrs. Marta, Kaayos sa imo. Amo pala ako makasuksok sang amo sinikataw mga bayo. Kag kalumok. At sige maobra na ako. Itudlo lang sa akon kung anong akon ulubrahon, Mrs. Marta. Hindi madulas sa akong kaisipan si Anbet. Makaluluoy man siya. Tungod gin sakit gid siya ni Lalin. Akig kayo si Lalin sa iya. Kag nakahangop na ko kung nga. Nakita niya nga mas matahom sa iyang iya pa kaysa. Gani nagdugang pagidang iya kakig.
Kabisado ko ng batasan nila, Lin. Bugalon kag mata pobre. Spoiled. Bangod manggaranon sila. Kinanglan nga palayuan na ni Anbet sila, Lin. Kag piho nga makaluluoy siya kung magtabo ay liwat ang ilabanas. Oh, nga nga ginuba mong imubayo nga ginhatag ko sa imo, Anbet. Kon, papauli na ako. Imo na ato. Ginhatag ko ato sa imo. Hindi ko lang ato pag-isuksok sa akong pagpauli Kung makita ato ni nanay, ibaligya niya ato. Kung wala siya sang kwarta, kagdason, ibakal sang ilim nun. Ano? Oo, Mrs. Marta. Kung wala kami kwarta. Kaginabaligya man ni nanay pating amon nga kaldero. Palahubog si nanay. Hindi siya makatulog kung hindi siya makainom. Dire ko lang isuksok ang bayo nga ginhatag mo sa akon para nga hindi na mabaligya ni nanay. Oh, makaluluoy ka man, Anbet. Sige. Ikaw ang mahibalo. Mrs. Marta, nagsiling si nanay nga makikita siya sa imo diri. Maayo kon amo. Ginsilingan mo siya nga sa likod siya maagi? Oo. Sige. Mahulat ako sa iya. Ang obrahon mo subong, amo paghipid sa mga gamit ko dito sa ibabaw. Oo, Mrs. Marta. Kag mahulat na lang ako sa iloy mo dito sa kusina. Oo. Sige. Kabay pa kung tani nga hindi makita sang akon mga kasilingan ang iloy ni Anbet. Kutsukot-sira nga daan ang kasilingan ko nga ina. Ginhambalan ako ni Anbet nga gusto sang iya iloy nga makikita sa akon. Kag nagpasugot man ako sa pagpadayon. Maayong adlaw sa imo, ma'am. Ikaw ang iloy ni Anbet? Ako matuod, ma'am. Magpungko ka. Salamat. Ako gali si Jovita, ma'am. Jovita? Ay, kuna mo. Tawga lang ako kay Marta. Ma'am Marta? Nagapasalamat gid ako sa imo, ma'am. Kay ginbaton mo bilang kabulig diri sa imo balay ang akon anak. Nagakinahanglan gid man ako sang kabulig. Kag naluyagan ko si Anbet. Mapisan siya nga pagabata. Mapisan matuod siya nga bata, ma'am. Kag badamo ako sang handom para sa iya. Ugaling, napatay abing iya amay. Wala ka na bala sang mapangitaan nga trabaho? Magluwa sa imo trabaho nga isa ka waitress sa diskuhan? Wala na gid, ma'am. Ulihin na ang tanan. Ma'am, may iban kung tani ako nga tuyo sa imo. Kung nga ari ako diri. Oh, ano ina?
Pwede ba lang mangin stay in lang nga kabulig ang akon anak diri? Hindi na siya magpauli sa balay kun gabi. Ha? Ay, nga aman. Ma'am, abi kay luyag sang akon amo nga sa beer house na lang ako matulog. Dito ako maistar. Kaupod sang iba namon nga mga kaupod nga babayi dito. Kag si Anbet, mabilin nga isahanon dito sa balay namon nga ginaarkilahan. Hindi man ko maluyag nga mabilin siya dito, ma'am, nga wala ako. Amo ina, nga naisipan ko nga diri ko na lang siya paistaron anay sa imo. Ibuhin lang sa iya sweldo, ma'am, ang iya mga pagkaon o kung ano man nga magamit niya. Basta diri lang siya maistar sa imo, ma'am. Okay lang sa akon. Aba, oo. Maayo man gani, ina. Sugot ako sa plano mo nga, ina. Matuod? Ay, salamat gid sa imo, ma'am, ha? Magalinong nasubong ang akon, pensar. Kay may bilinan ako sa akon, anak. Kag sa maayo pa nga kamot. Wala sing kaso. Makasalig ka. Nga ari sa maayo nga kahimtangan ang imo, anak. Kag makasalig ka man, ma'am. Nga hindi ako diri magbisita sang masami. Para nga hindi ka mo maumid. Sa kun ano man nga ihambal sang mga tawo. Ma'am, tabuon ko lang nga gabi nga makabisita ako sa akon anak, ma'am, Maayo man kay nakahangop ka. Sige, ma'am. Amo na ako. Sige, Mrs. Marta. Mahalin na ako. Kag madamo gid nga salamat sa imo. Wala sang anuman. Ato na siya. Makaluluoy man siya. Tawgon ko si Anbet. Isugid ko sa iya ang ginambala namon sang iloy niya. Kag patod, malipay siya. Kag nalipay man ako. Nalipay gid ako. Karon, may kaupod na ako dito sa balay. Kag hindi na ako mag-isahanon, permi. Daw pareho lang, nga nabuhi liwat ang ako napatay nga anak. Matulog na ko. Gusto nang ako na inom. Agod nga makatulog ako sang mahamuok. Pwe! Kabagit man sa tong suki ko. Nga bag-ulang maghalin diri. Kagsalamat lang. Kay wala diri si Anbet. Lain niya nga kabuhi ang luyag ko nga matabo sa iya. Hindi ko ya maluyag nga sundon niyang kabuhi nga ini nga daw sa impyerno. Ay, kung wala lang kuntani napatay ang akon bana. Kung wala lang kuntani akong nagpati sa mga pasalig ni Serge nga ipakasal niya ako kag protektahan ang akon anak. Apang ang natabo, pulos pasalig lang gali ang tanan. Kag may handom pa siya nga ibulos sa akon ang akon anak. Negosyuhan man niya ang akon anak kung mag-abot na ini sa husto nga edad. Kag ina ang hindi pwede nga matabo. Hindi ina matabo. May nagapanuktok.
Sino na? Ako ni. Buksay pertahan nyo, Bita. Oo! Ara na! Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.